pahamtang sa lulubngan nga bato. Ginadayaw kag ginapasalamatan kanamon Kristo. Tanan, kay paagi sa imo balaan nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Balasahon, gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sang sirot na, nag-abot ang isa ka manggaradon na taga Arimatea, nga ginalanan ni Jose. Isa man siya kag gitutunan ni Jesus. Nagpalapit siya kay Pilato, kag ginpangayo niya ang bangkay ni Jesus. Dayon si Pilato, nagsugo na ihatag ini sa iya. Gikuha ni Jose ang bangkay ni Jesus. Nagputos sa matino nga tela malino, kuning ubong. Sa iya mismo bago nga lulubngan, magiguab sa bato. Ginpaligid niya ang isa kadako nga bato sa ganhaan sa lulubngan, kag siya naghalin. Dito man si Maria Magdalena, kag ang isa pa ka Maria, nga nagapungko sa atubangan sang lulubngan, ang pulong sang Dios. Salamat. Pamalang himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong siging siguran sa karon sa gihapon sa tuig sa mga kapigan nga tanan kapaypa. Imo balaan nga krus gitubos mo ang kalibutan. Balasahon, gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa tapos ang adlaw nga inugpahuway, sa panagbanag sa nahauna nga adlaw sang semana, si Maria Magdalena kag isa pa ka Maria nagkadto sa lulubngan sa pagtan-aw sila. Sa hinali, naglinog si Pabasko kag ang anghel sa Ginoo nagkunsad halin sa langit. Nagpalapit sa bato, nagpaligid sini kag nagpungko sa sina. Daw kilat ang iya dagway kag ang iya bayo subong kaputi sa yelo. Bangon sa kahadlok sa iya, ang mga bantay nagkulurog kag naging kaangay sa mga patay. Ang anghel nagsiling sa mga babae, "Dili ka mo magkahadlok. Nahibaluan ko na ginapangita ninyo si Jesus na ginlansang sa krus. Wala siya diri. Ginbanhaw siya suno sa iya ginsiling. Karika mo, tanawan ninyo ang duog naging pahamyangan sa iya. Lakat kamo sa gilayon, kag sugiri ang iya mga gitutunan, nagitbanhaw siya sa mga minatay. Karon, magauna siya sa inyo sa Galilea. Makita ninyo siya dito, amo ini ang akon mensahe sa inyo." Naghalin sila sing dali-dali sa lulubngan, na may kahadlok kag dako kakalipay. Kag nagdalagan sila sa pagpahibalo sa iya mga gitutunan. Sa hinali, nisugata sila ni Jesus na nagsiling, "Paghidain." Nagpalapit sila sa iya, ginhapos nila ang iya mga tiil, kag ginsimba siya. Si Jesus nagsiling sa ila, "Dili kamo magkahadlok. Lakat kamo kag ibalita ang sa akong kauturan na magkadto sila sa Galilea. Dito nila ako makita ang pulong sa Diyos." Pamalang Patawaran mo kami sa kasalanan. Sila yung ginapatawad namin na nakasala sa amin. Pagdiin mo kami pagdaog sa panalay. Ginanoo, lusin mo kami sa kalaot. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong biyan ka si Jesus. Santa Maria, Inoy sa Diyos, gapo mo kami. Sala, yan kag sa oras sa mga kamatayan. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Suhong sa gisuguran sa karon sa gihapon, sa tuwig sa mga bilang katanan kabayta. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, among ginapangamuyuan ang amon ang mga grasya nga imong ginhatag sa amon upod na ang mga pagkaon nga among pagkaunod. Una sa tanang Ginoo, nagpasalamat kami sa madamo ng grasya nga ginhatag mo sa pamilya sa nga pagbiyo sa pulubi. Salamat sa mga kabay na padayon ikaw na makaubay sa ila, labi na sa iya. Kabay Ginoo, mapadayon ikaw sa paghatag sa kabakod sa iyang lawas Ginoo. Pagkabay napadayon man ikaw sa paghatag sa madamo pag-inyong grasya. Subong Ginoo,
nagpapasalamat man kami sa mga grasya nga ginhatag mo sa sining nga adlaw. Salamat sa maayo nga timpo, salamat sa among pagigipon. Kabay Ginoo nga napadayon ikaw sa paghatag sa mga butang na makabuligid sa amon, hindi lamang sa lawas pisikal, labi na sa lawas amon nga pagkabuhi spiritual. Salamat Ginoo sa mga pagkaon na mo kaunon kag kabay nga makahatag ini sa kabakod sa tanan ng mga tawo nga makakaon sini. Sa kabay Ginoo nga ibalik mo sa madamong nga mga pinilo sa mga pamilya, labi na sa akon nga tiyo kag sa iyang mga kabataan ang madamong Ginoo nga mga pinilo ng grasya. Imita na namay pinapangayan pangayo namon kag pinapasalamatan namon sa imo pagi sa amon pagi sa imo anak nga si Jesus kag sa amon Iloy Birhen Maria. Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi. Ini nga paso, ginapanagiyahan sang pamilya Vallejo, sang Ilawod, Pontevedra, Capiz. Ultima Cena,
Pukon ang katapusan nga panihapon ni Jesus kaupod sang iya 12 ka mga apostoles. Sa Ebanghelyo, aton mabasahan nga si Jesus nagkaon kag nagpaambit sang iya kaugalingon sa iya mga apostoles sa katapusan nga panihapon dito sa Jerusalem. Sa gabi antes siya gihugman nga pagapatyon paagi sa paglansang sa krus. Diri gintukod ni Jesus ang nahauna nga santos na misa. Ang ultima cena upon katapusan nga panihapon ginahanduraw naton nga mga Kristiyano adlaw-adlaw sa santos na misa labi na buod sa Huwebes Santo.